Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Pulo ka mga resto bar sa siyudad sang Iloilo ang nadakpan nga naglapas sa minimum health protocols sa ginpatigan nga inspeksyon sa compliance team kag PNP. Kag Vax for Minors, padayon nga ginapatigayon. Ginpasirado sa mga katapos sang Iloilo City Compliance Team kag Iloilo City Police Office ang pulo ka mga resto bar sa syudad sang Iloilo matapos nga ini ang naglapas sa mass gathering provisions sang syudad. Ang nadakpan nga mga restaurant sa Lanay Grill Compound ang ginpasirado bangod sa paglapas sa Executive Order 137 kag 137-A lakip ng Regulation Ordinance number 2007-016. Kabahin sa mga ginlapas sang resto bars ang mga pagpatigayon sa mga special events kag pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon. Samtang, liwat nga nagpahanumdum mga alkalde sa mga resto bar owners nga apisagin pahanugutan na pagbukas sa mga establishmento. Importante sa gihapon nga istrikto nga sundon ang mga minimum health protocols base sa pagsulundan sang National Interagency Task Force. Padayon sa gihapon ang pagpatigayon sang organisado nga vaccination campaign sang lokal nga panguluhan. Nagdangat na sa 4,204 ka mga individual ang nabakunahan na kontra COVID-19. 51,483 sa mga ini ang kabataan nga nag-edad 12 tungtong 17. Ini nga datos ang base sa Iloilo Vax Team humalin Oktubre 29 tungtong Nobyembre 30 sini nga tuig. Magluwas diri, padayon man sa gihapon ang pagbakuna sa mga empleyado sa mga business establishment sa syudad, mga senior citizens, mga may kasablagan sa lawas kag medical frontliners. Tinutuyo sa lokal nga panguluhan nga mapalapit ang vaccination para sa mga nagatrabaho nga wala pa sang oras nga makapadulong pa sa mga vaccination centers. Subong nga adlaw Disyembre 1, bukas ang 5 ka mga mega sites kag mahimo ang padulungan para sa first dose, second dose kag booster shots. Bukas ang Mega World Transport Hub, Ateneo de Iloilo, SM City Iloilo, Robinson's Place Haro kag University of San Agustin. Mahimo magpili sa bakuna nga AstraZeneca, Sinovac, Pfizer kag Moderna. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.